Duwa, tubtub tatlo ka mga bagyo posible nga magasulod sa PAR subong nga Nobyembre. Shear line o kung pagtingob puwersa sang matugnaw kag mainit nga hangin, nagbulig pa baskog kay Bagyo Paeng suno sa Pag-asa, Iloilo. Samtang total lunar eclipse masaksiyan karon sa gabi. Inigitutukan ni John Sala. Amat-amat pa lang subungan ng gabangon ng masobra 1 ka milyon ka mga individual nga nahalitan sa Bagyo Paeng sa Western Visayas apang suno sa Pag-asa, Iloilo. Duwa tubtub tatlo pa ka mga bagyo ang gina-forecast nga makasulod sa pungsod subong nga bulan. Ginapananaw sa Pag-asa, Iloilo nga mangin kasubong man ini sa Bagyo Paeng ang kabaskog kag agyan man ang maidalom nga bahin sa pungsod, lakip na ang Visayas. Possible na siya nga sis ang mga bagyo during the bare months, labi na gid diri sa November, December, January. Usually ang iya nga track ini is gapanaog. So usually possible ini siya nga maglabay or landfall gid sa Visayas area or sa Southern Luzon area, no. Possible na siya nga mas kusog-kusog or mga paeng category ni siya, mga severe tropical storm category or higher, since kung during the bare months ang aton nga mga bagyo ga form na siya mas dubo sa aton nga equator. So sa karon mas makakusog na siya, makakuha na siya sa mas kusog nga mga energy sa aton nga kadagatan. Kinahanglan suno sa Pag-asa nga mas mag-aligmat ng mga tawo, ilabi na ang mga nagapuyo sa mga landslide kag flood-prone areas. Ilabi na nga nagapanguna nga rason sa mga napatay sa rehiyon amo ang bangod sa pagbaha kag landslide. Madamo ang nagpahayag nga wala nila gina-ekspektar nga mangin amo sadto kakusog si Bagyo Paeng. Apang suno sa Pag-asa, may nagbulig sa bagyo agud mas mangin mabaskog pa ang dala sini nga ulan kag hangin. Sa karon sang by October 26, pag may ara kita daan sang shear line nga nagapekto diri sa aton sa Western Visayas, aside dira sa may aside dira sa Bagyong Paeng, may ara pa kita sang shear line during that time, which amo pa gina naka-contribute sa mga pag-ulan. Tapos since naara kita sa western side sang aton nga pungsod, once nga bisan nagpasaka-saka na si Paeng sa aton, ga-generate na siya sang southwesterly component. So, kung maghambal kita shear line, amo na siya ang boundary, or should I say ang pag-meet sang duwa ka lain-lain nga hangin, ang aton nga tugnaw or cold air kag ang aton nga warm air. Samtang karon sa gabi masaksihan ang isa ka total lunar eclipse. Suno sa Pag-asa, kung hindi mag-ulan karon sa gabi masaksihan sa Western Visayas ang eclipse. Ang total lunar eclipse ang ginatawag man nga blood moon bangod sa duag sini nga pula. Gina-expectar naton nga maumpisa ang aton nga total total lunar eclipse by 5:19 sa aton nga moonrise, kung sa diin mon siyang partial naton nga eclipse gamat-amat kusog, kag dayon ang iyang peak stage gid is around 6:59 PM karon sa gabi. Mauntat ang total lunar eclipse pasado alas 10 ang gabi. Malawas sa Pilipinas makitaan man ini sa Australia, North America, dako nga bahin sang South America, kag iban pa nga bahin sang Northern kag Eastern Europe. Upuan kay Marvin Lauderes, John Sala, Buwan, Western Visayas.